Sa tinutuyo nga itibong ang pagpanguma sa mga pamatanon, ginhiwat ang Farmers Camp activity. Ini ang gitutukan ni John Sala. Dako nga problema para sa sektor sang agrikultura ang pagkadula sang interes sa mga pamatanon diri. Nagatigulang na ang mga mangunguma gani kun padayon nga madulang interes sa farming sa mga ulihing tubo. Sin-o na lang ang magapadayon sang pananom. Rason nga ginpatigayon sang NIA 6 kaupo ng Department of Agriculture, mga LGU kag Akadim ang farm camp. Isa sa mga problems actually is ang farming generation gap. So wala na gid sang may mga kabataan nga interesado sa pagpanguma. So mga R50 above 50 na gid ang mga edad sa mga nagapanguma na lang. So amo ni siya isa sa mga kaladlukan nga problema nga sa aton nga pungsod. Ini ang labing una nga farm camp nga ginhiwat sa Rehiyon 6. Kabahin sa aktibidad ng pagtudlo sa kabataan sa proseso sang pagpanguma, pag-atipan sa mga kasapatan kaangay na lang sang karbaw, kag paghatag sang importansya sa agrikultura. Ini isa ka produkto sang convergence initiative sang NIA IDP. Kung sa diin coordinated ang LGU kag iban nga supporting agencies just to come up with this kind of program. Isa sa mga nagpakigbahin diri si EJ, suno sa iya, nabuksan ang iya paghuna-huna sa kabudlay ginaagyan sa iya magidikanan ng mga mangunguma. Nagbago ko lang realize nga budlay-budlay ang ginay mo sa amon mga gikanan. Nagbago ko lang realize nga kakapoy ginay mo ila, tapos kapoy pasaway lang. Handom sang NIA 6 nga madamo pa sang sektor ang mahatagan man sang kahigayunan nga mapasanyog. Ginhiwat ang labing una nga farm camp sa probinsya sang Negros Occidental kag plano man nga implementar sa iban pagin nga probinsya sa rehiyon. Ubod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.